Ginkumpirma sa Bureau of Fire Protection o kon BFP Pavia nga halin sa ginaluto sa kusina sang balay sang pamilya Katoliko ang sunog nga natabo sang Domingo sa ngaga, Abril 19 sa Purok 2, Pavia, Iloilo. Sa interview sa Bomb Radio kay Fire Senior Inspector Mary Angeli Hala, ang Fire Marshal sang BFP Pavia, iyagin pahayag nga bangod man sa mahangin nga tiempo, gilayon nga naglapta ang kalayo sa bilog nga balay. Sinupa sa iya bangod human sa light materials ang balay, kag medyo daan na ini, nangin madala o kung nangin madali ang pagkaon sang kalayo sa kagamitan sa sulod sang balay. Naglabot naman sa masobra 224,000 pesos ang kabugusan nga halit sang sunog kung sa diin nalakip ang isa ka repair shop kag amo man ang photo shop nga tupad sini. Ya ang tinigang niya sag ang ang daw charcoal na bala ang ang gamit niya nga panggato. Ang uling. Ang mga Katoliko, sir, Katoliko no? sa Bukag, nagkakamal man sila nga old na gito ang balay since 1920 pa daw. So, bit of light materials, kag old na gito. So, amo sila nga daw dasig ng pagkaon sa kalayo since amo na siya ang damo bala fuel nga naka-on is 224,250. So, gibase na ni siya sa area man sang nasunugan. So, we have recorded a 149.5 square meters. Si Fire Senior Inspector Mary Angeli Hala.